Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Apat ka mga Negrense boxers nakakuha sa medalya sa Southeast Asian Games. Na-retain ni 2016 Olympian Rojin Ladon ang gold medal sa flyweight division matapos malutos ang Vietnamese nga si Thao Tran Van sa ilang pagsambuwa sa Hanoi, Vietnam. Ang bagunhon nga si Ladon amo ang nauna nga nakakuha sa gold medal sa SEA Games boxing competition. Si Ian Clark Bautista naman sang banwa sa Bidalbagan ang nagdala sang ikatatlo nga gold medal sa featherweight division sang iyang giluto si Naing Lat sang Malaysia. Ang kasimanwa ni Bautista nga si Riza Paswit naging bronze medalist naman sa women's lightweight division. Anay silver medalist siya sa SEA Games 2019. Bronze medal naman ang nadagaan sa kasimanwa nila doon nga si James Palicte sa light welterweight boxing competition. Sa exclusive interview sa The City Bridge Bago, sila doon kag Palicte ang nagpasalamat sa suporta sa ilang kasimanwa, ilabi na sa local government officials. Isa ka heroes welcome ang natalana para sa ilang pagbalik sa probinsya.